Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwansang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, senaryo na kita sang panahon diri sa probinsya kag of course sa Western Visayas sa bugos nga Pilipinas sining adlaw sang Sabado. Na-check natin sa metinion pero do alang-alang sa Action Oliver. Sige, no problem. Ano? Pero kita mismo, nag-experience man nga medyo mega tulo nga ulan. Kung kaysa naga-init man, naga-balos-balos lang. Do kanami lang sa lakat sang panahon. Mga mo sining may init, may ulan, okay na niya. Hindi lang magbagyo, hindi lang maglinog, baha o kung ano pa dira goods na kita. Sige, no? Daligid lang kay plastar ko ni Teran-Teran. Lasay 57 na. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga utod na ito nga nagapuyo sa igad sang baybaya sa idalom sang Taytay kilid sang kasubahan kag kabakyasan alerto lang 24/7. L'Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na mga ka-aksyon. Sa nambal na Sabado subong, ari na kita sa ika-4 nga adlaw kag una nga Sabado sa bulan sang Hulyo. Tuig Nosbil 20 mga ka-aksyon. Sigantes kita mag-umpisa formally, gina-invite tagid ka pa rin sa pagpangamuyo. Gihapon nagpakig-away kita sa kay COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa N-coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang,
batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anyways mga ka-aksyon, nagamonitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman ang aton sa Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow na Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517 or kadto lang ako dra sa nagalantaw sa Facebook sa comment section kag ibutang ang inyo sa mensahe. Kaya kung bahala karon dugay-dugay sa malambutan lang ang hindi pasensya. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. On board na, Tob las 9 ang takna sa ring gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalinagumba nga balita sa aton sa ring pagpangalagad mga kaaksyon? Sumo nga adlaw diri sa probinsya sang Negros Occidental may ara sang 8 na naman nga nagpositibo sa ring COVID-19 samtang isa sa syudad sang Bacolod. Dito ya sa Negros Oriental may 11 nga nagpositive subong nga adlaw 7 diri mga katapos ang Philippine Army nga napaidalom o kon napaidalom ya sa 3OC Kanda Infantry Brigade mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Iring 7 ka mga Philippine Army nagdulong pagkaon dito sa Cebu pagkatapos nag-frontliner man o pag-swab test silang result iya positive. Kadelikado. Samtang sa iban nga balita mga kaaksyon sa aton sa nga pagpangalagad ang kaso ipasaka na sa Lunes nga adlaw sa tag-iya sang Manukan dira sa Alangilan nga ginraid kahapon sang Criminal Investigation and Detection Group kag nakuhaan sang madamo nga manok nga buhi, manok nga patay, mga bulang kag ang mga nagabulang. Aksyon Firing Line. Sa Lunes nga adlaw, i-file na ang kaso. Samtang sa iban nga balita mga kaaksyon, ang driver sang ambulance to bala, atong kahapon dira sa area sang Murcia. Minuyan, no? Driver sang ambulance atong nagpositive. Kag karon medyo may ara sa mga pagbalasa dira sa Kapitolyo Provincial. Bangod nga mga kopdaran nyo sila gina-check man mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Kagang iban karon nga balita. Anyways, ang Bulkan Kanlaon
gina-monitor man karon no sa ngaton sining otoridad bangod nagakuan siya, nagagurob-gurob kung kaisa may nagaguha saya sining ba mga kaksyon. In fact, may mga pumuloyo sa Bago City mga kaksyon nga evacuate anay pero ginpabalik naman sila pauli sa ila sinitag sa tagsa kapuluyan matapos nga si Volcan kanlaon kung kaisanaw nagakulumuron man. Action firing line. Samtang pag-transport sa mga returning OFWs sa Negros Occidental, temporaryo nga gintugyan sa uwa mga kaksyon ara. Kiti ilag man tani trabaho ni sang OWA. Bulig-bulig naman ang aton sining nga LGU mo, aton sining nga probinsya man. Ti subong OWA anaya, naw kamo anay da transport sa ila. Samtang mga kaksyon, mga pamilya nga gin-evacuate sa rambalan naton sa kanlaon, balik na sa ila sa itag sa kamapuluyan. Karon na, plastar nato ni isa-isa. Diri sa Bacolod mga kaksyon, karon man ang basiwa, ibalikan ta. Action firing line. Ang napornada nga isyo kagabi sining termination sang isa iya ka Board of Director dira sa Bacolod City Water District. Action Brian Borden. Action firing line. La City 5 Action Radio Philippine Standard Time. Antes kita magpalawod sa balita lokal, naligid lang unahong ko lang sa Action Dale Abi, sinibalang nga 8 sa Negros Occidental nga nagpositive kag isa sa Bacolod. Kaya isa direct interesting sa story sini didto iya sa banwasang Pontevedra. Kay do hindi man LSI, hindi man OFW, pero ano giblang story sini no taga Pontevedra. Maayong gabi sa inyo tanan dira para ini sa inyo. Action Dale, maayong gabi. Action Bri, mga alas 6 sa mga gabi, nagwa ang pinaka-latest no, nga case bulletin number 100 sang DOH Region 6 doka unusual action Bri, bangod medyo late ang ila sini nga pag-report nga usually bila kon everyday ginabasyan naton mga around 4 or 5 nagagwa na no ining daily reporting sang COVID-19 diri sa may Western Visayas. So today action Bri, mayara kita diri sang additional nga 16 new confirmed cases sang COVID-19 sa Region 6 kag pulo diri ang gikan sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Sa pulo action Bri, siyam diri from Negros Occidental kag sa siyam walo diri ang mga locally stranded individual o kung may travel history sa ibang nga lugar. Pero may isa diri nga taga Banwa sang Pontevedra action Bri, 26 years old lalaki. Action Dale, ang Negros kili pulo gidya. Bali action Bri, siyam. Siyam. Tapos isa sa Bacolod City. Okay, sige. So, pulo, tanan, no? Diri sa Negros, kag Bacolod City, action Brian. Sa siyam action Bri from Negros, sa naman tana, walo diri mga locally stranded individuals o kung amon ni sila ang may mga travel history. Sa iba na nga lugar, action Brian, samtang ang isa diri, wala man siya tatak nga asterisk nga nagabot silingon, nga OFW action Bri o kung locally stranded individual. Amon siyang 26 anyos nga lalaki from Banwa sang Pontevedra. Kaya kung magpag-action Bri ang DOH sa ila sini nga bulletin or data, makitaan mo dira sa kilid sang address. Kung isa lang asterisk, silingon, OFW na siyang pasyente. Kung duwa, isa na action Bri ka locally stranded individual. Pero kung masiyan diri naton ang data, ang Pontevedra na nga pasyente, 26 anyos ng lalaki, wala sang asterisk action Bri, silingon, wala siya travel history sa ibang nga lugar nga mayaraman sang confirmed case sang COVID-19. Ang sa Bacolod City, isa niya ka locally stranded individual action Brian, 31 anyos nga babae nga karon naka-facility quarantine na kag base naman diri sa background sang pasyente. Ini siya action Brian, isa ka LSI from Manila, residente sang Barangay 1, Bacolod City, pero wala rin siya nakatapa action Brian sa Barangay 1 kay isang nag-abot diri siya no sang June 24 naka-facility quarantine no siya action Brian kag subong nga daw July 4 nagwa nga positibo ini sa COVID-19 kag asymptomatic ang patient 52 sang syudad sang Bacolod action Brian. Bacolod subong may 52 na. Yes, action Brian, 52. Kaya kung basihan natin, kahapon, may 28 ka-active cases, action Brian, plus 1, 29 na. I-subtract na natin. So, may pila naman ka mga naka-recover sa COVID-19 na action, Brian. Sa Negros Connection Dale, pila na subong tanan man? More than 100 na action Brian, ang COVID-19 cases sa Negros Occidental. Do may 20 plus naman nga naka-recover sa COVID-19. So, kalaban diri mga LSI, no, kag mga OFWs action
Brian, may data kita nga nabaton, no? Gikan sa probinsya ni siguro or sa LGU. Diri sa May Negros Action Bri, amo na siyang case number 2 sang Banwa sang Pontevedra. Isa ka 26-year-old nga lalaki, Action Brian, frontliner, kag mayara sang history nga nakakontak sa first positive patient man sang Banwa sang Pontevedra, no? So nagapakita diri nga sang June 25 ang frontliner ginkuan sang swab test Action Bri, July 4 nagwa nga positive ini sa COVID-19 kag nasaylo na or igasaylo pa lang ini sa EB Magalona nga Provincial Healing Center Action Bri. Ani nga data halin sa COVID-19 Task Force sang Banwa sang Pontevedra Action Bri. Sige, salamat Action Dale, mapakig-angot kita sa Pontevedra kung anong status siya sinikiti. Hindi siya LSI, hindi man siya OFW, meaning why siya na quarantine abi, no? Basi na after sang swab test niya to, kung na-quarantine, di man siya diin, kag anong estado niya, kay basi magpariho, tubla sa Banwa sang Morsya. Depende Action Bri kung ano klaseng frontliner, no? Kung bala, medical health worker siya, nurse siya, BHW. So, depende ini sa additional nga background kag information. Sining kaso, no, sang Banwa sang Pontevedra, ikaduwang confirmed case sa amo nga Banwa. Sige. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod Action, Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, kompleto nga detalye sining panibag-o naman nga kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental and syudad sa Bacolod. So given na niya mga LSIs na ton nga naka-facility ini sila quarantine, pero ining ang local iya mo na check na ton like Morsya case kahapon nga 120 houses dito sa may new site Barangay Minoyan ang gin-lockdown gilayon ni Mayor Jerry Rojas kahapon nga adlaw matapos mag-positive atong empleyado sang gobyerno probinsyal nagasugat dulong sang pilaman ka mga utod naton nga nagaalalabot diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. So ining sa Pontevedra, check nato na karon kung anong klase trabaho ya sini. Nurse bali ini siya, isa bala ini siya ka kung anong kabalo ka magambal frontliners kadamo Kung ikaw nagabaligya utan during sang ECQ, GCQ, mga essentials man ang ginahimo mo frontliner ka man. Katapo sa media like us, mga frontliner man kami, kiti nagagwa kami to inform the public kung anong katabo sa mga palibot naton. Police, Philippine Army, ang aton gid nga mga nurses naton ka mga doktor sa hospital, utility kag ang naga-deliver sa mga tubig, mga pagkaon, taran-taran mga frontliners ina sila nga nagaginawa during the time nga ara kita sa kapiot nga sitwasyon sa tong enhanced community quarantine kag general community quarantine mga ka-action. Action Brian Morden. Action Firing Line. Balikan ko na karon sa Banwa sang Pontevedra, gina-check naton dring ila sining connection didto para masigurado naton karon kag maplastar naton isa-isa para makabalo. Kabo dira ko anong status nyo pareho sa natabo kagabi sa Morsya nga napabalo talaga yun ang publiko. Holohamboy ko gamay lang dito sa balita sa national. Ang flight July 8 magabalik na sa Ninoy Aquino International Airport mga ka-action. Terminal 3, Last 12, sang kagahon, Hulyo 8. So, nagsira ining NAIA 3 sa tong March 28, 2020 sang pag-umpisagid sining COVID-19 mga ka-action. I-connect ko lang ng balita sa national man sa COVID sining corona. Ang mga positive cases subong sa Pilipinas nag-abot na sa 41,830 ang nag-positive na. And ang naka-recover diri, anyways, may bag-o subong nga nag-positive, 1,494. Dako, no? Ang nag-positive, ako naka-recover rather, sining adlaw, ara naman sa 11,453. May bag-o nga naka-recover subong 380. Perong patay sa bugos nga Pilipinas, ara na sa 1,290. So, may bag-o subong nga patay, may pulo sa bugos nga Pilipinas mga ka-action. Action Firing Line. I-check ko na karon sa bugos man nga kalibutan kay para makulokompleto tayo ni karon sa aton sining pagpangalagad. Pero dire kita anay kay bisan Action Oliver nga ari si COVID-19, ang mga kauturan naton nga Pinoy subong nakatutok man sining anti-terror bill nga ginpirmahan kahapon sang hapon
ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Sunod dire kay Senador Ping Lacson, no, balnya gingamit gid kagrabe ang saludo ko sa kay Duterte kay ang political will ginhimo yagi despite sa mga pressures karon nga iya sinatubang bangod sining pandemya nga si COVID-19. Siya ining si Duterte ang iya sining ginhimo sining anti-terror bill, wala ini mahimo sang nagliligad nga mga administrasyon. Ang palayag naman niya ni Senador Tito Soto III naman niya, siya grabe ang paghatag importansya ni Presidente Rodrigo Duterte sining bill nga ini, no? Kay ti nakit-an niya nga ti ini ang safeguards naton against iya sa mga terorista. Action firing line. Si Francis Tolentino, senador naman niya, Francis Tolentino, siya makasaysayan sa pungsod Pilipinas ang ginhimo nga pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Kamalo kamo ining anti-terror bill sa nahambal ko na kahapon kagabi, ginpabaskog lang ini, ginamindahan, gin-revise o kunong ginatawag sina, no? Ining ginatawag iyang Human Security Act of 2007. So ginhimo ini nga anti-terror bill sa pagdugang sang dugang pagidira nga mga pwede himuon diri saton sa pungsod Pilipinas against terorismo. Pero sini nga hapon nagpagwa man mga kaksyon sang statement subong adlaw rather si Vice President Leni Robredo ang ikaduha iyang madako nga opisyal sang pungsod Pilipinas. Gina-denounce sini ang passage iya sining anti-terror bill mga kaksyon. Siya hindi gid manami. In fact si Robredo isa sa mga nagasinggitan nga scrap ini sa sinimatinion. So no, iya kay Robredo, siya paano yan napasar man, paano yan ginpirmahan man, nga daw ginpawalaan lang nila, gingrab nilang opportunity nga ari kita sa pandemya kag napasar ining terror bill, ginpirmahan pa. Siya dapat nakatutok si Presidente Rodrigo Duterte sa pandemya. Ambal ni Robredo, ano? Siya isa ini iyang sweeping power to the address kuno sang terorismo or terrorism kuno. Kag isa ka mangin abuse na pila ka adlaw diri sa pungsod Pilipinas. Objective, balanced discussion. Firing line. Pinampalayag ni Vice President Leni Robredo nang hina ang lawas niya pagkabaloya kuno nga pirmado niya sa grabe iya ka mga ka-frustrating ang ginhimo ni Presidente Rodrigo Duterte. Wala sa timing ini, no? Wala sa timing kay nga aman ang paglantaw diri ni Robredo makaksyon isa ini kadako nga disbintaha matapos nga ang ginatutukan nila sining anti-terror bill ining ginatawag nga warrantless arrest mga kaksyon sa aton otoridad sa mga tao nga pwede dakpon bisan wala sang mandyamento di aristo gikan sa korte. Ang ikaduha diri nga ila nasubuan amo yang prolong o kon ang dugay nga pag-detain sa isa ka tawo nga madakpan sa kaso mga kaksyon sa sulod sang 24 dias bisan way ka ginfailan sang kaso hindi ka pwede anay makagwa. Ini lain ini siya nga version na gidman ikumpara mo sa sini nga mga tiniyon sa kagabi gin-explain ko sa inyo sa way pa ning anti-terror bill mga kaksyon ang ginahimo once madakpan ikaw sa kaso 2 to 3 days nga hindi ka mafailan sang kaso ina pagwaon ka. Pero subong ini hindi kakagwa 24 dias bisan wala ka ginfailan sang kaso. Galing kay na statement dira sa sining nasambit iya nga laye nga natumod laning 24 days according diri sa tawo nga nakalubag or nakalubag sini labi na gid kun ikaw ginasuspitsuhan nga terorista. Action firing line. La City 18 sa dugang nga ihibalo sini makaksyon kalabanan subong nga mga reactions sa halin sa mga progresibo nga grupo, halin iya sa mga party list representative nga nagakontra sining anti-terror bill, no? Nagakontra sining anti-terror bill mga kaksyon. May ara man sa nagahatag sang komento nga pro anti-terror bill man, meaning puro panamit lang tanan sa sini iya nga layi mga kaksyon. Subong nga gabi lainon tayang aton maga-interview kita sa isa ka abogado nga hindi man siya anti-terror bill, hindi man siya pabor, hindi man siya
hindi man siya pabor. Action Firing Line. Kumbaga balanse gid lang. Opinion ang kwaon at to diri kay Attorney Cesar Viloria. Magaayo kita no kay kabalo ka kung pamatian tang side nga porsyon sang nagakontra sining anti-terror bill. Ti puro pa kamalaot yang aton sining batian. Action Firing Line. Kung mamati ka naman to sa nagaupod sining anti-terror bill, puro naman niya panamit sining anti-terror bill. Sige, diri kita action Dale no. Sa tunga-tunga kita. Ano gid bala ang manamit sining anti-terror bill? Nga kadamo gid subong niya nga nag-viral ini kadamo sa nagareklamo, kadamo sa nanamian, kag kadamo sa nagahambal nga kunway kamansala nga makulbaan kagid sini. Action Firing Line. May nagahambal nga bisan way kasala kung kaisa mataymingan kada ba si dakpon kaman bala. Damo na lang ang sitwasyon pero diri kita isa ka abogado mga kaksyon nga pangitaan aton sang opinion balanse sining anti-terror bill nga mo nisubong ang sikat nga istorya diri sa pungsod Pilipinas bisan sa kapihan sa skrapan sa bulkitan ginaistoryahan ini daw nalimtan na gani si COVID-19. Online sa Firing Line. Aton nga linya we have Attorney Cesar Viloria. Sir, good evening. Good evening, Action Bray. Maayong gabi sa imo kag sa tanan nga tagtalamati sang Action Radio. Aha, salamat sa time sir. Medyo gamay nga time ko ang ko subong sa imo nga gabi because sining anti-terror bill nga ti kahapon given ginpirmahan na gid man ni Presidente Rodrigo Duterte. So after pila ka days ini nga ma-publish ini siya mangin layi na gid totally diri sa pungsod Pilipinas. Una sir, bilang abogado, opinion, una-una anong bintaha kag anong disbintaha sini for the public sir? Well, una no sa national security issue no, nagakaangay gid man niya nga ang isa ka pungsod nga may layi no, batok sa mga terorista no, going around the world no, nagaproblema gid sa mga terrorism activities kabahin ina sa threat sa national security no sa isa ka pungsod. Madami gid nga may layi nga kaangay sini no. Tibintahay na kay nangisog ang Pilipinas nga magpagwa sang isa ka layi no? So isa ina ka pananawan niya binong kumbalantiyo naton. Sa piya kabahin ang disbintaha diri kay siguro may mga butang action Bray nga wala malay down clearly sa public no. That's why naga-create na siya sa mga apprehensions no? Especially sa panahon nga ang pumuluyo bala hindi maka-intindi sa proviso sang mga layi no? Especially kining tema batik nga daan sa terrorism law gabari ang opinion sa social media no kung taon mo action Bray no. At first glance siyempre two-way abi ang layi naton always no, hindi man naton masatisfy ang tagsa-tagsa no. Of course ang gobyerno ang interest na protective sa gobyerno no. Sa piya kabahin balo ka basta gani may mga layi may mga tawag sila mga underlying no, effect sa mga existing rights normal gina no, because never in this country nga may ara kita perfecto nga layi even sa ibang nga kalibutan no? May kakapaboran may ara nga gakahalitan so una sa tanan ang klaro diri nga at least nagwa bala no sakto nang balmo action Bray nga nagaumpisa sa Milano ng mga katawhan no. May diskurso, butod mong buhi ang diskurso sa opinion. Kay kung nang taon mo lang gid sa social media, hindi mo ma-deny action Bray nga lain-lain nga pananawan. Upang pinaka-importante action Bray nga maedukar ang pumuluyo sa sining layi. No? Although, kung nang taon mo ning layi, at least na klaro nga ini nga law, hindi mi siya actual. Dito lang action Bray, abi nagka-problema gamay kay kung sa akon niya pananawan kay si sang panahon nga gina-deliberate ini ang layi nga ini no nga bill pa lang siya kumadumduman naton wala masyado sang consultation no wala din baton ang mga possible nga gina-propose na amendment so naga-create sa sitwasyon nga hindi pa i-deliberate since ang Congress is a deliberative body no the usual nga very sensitive mo siya nga layi so ang hambal sang iba natong kauturan nga wala anay gin padalman gin debatihan diskurso sa publiko
nga certified gid siya urgent despite the existence ng isa ka layi naton ang Human Security Act of 2007. Now, so amo na siyang pananawan. Sa Pia Kabayan Action Bright, kung makita naton ang rason, ang rason sa gobyerno na mahina ang Human Security Act kag may deterrent nga factors, no? Kung diin sa bugos naton nga pagpasab sang sining nga layi sang 2007, I think daw halos duwa lang gid ka kaso. I think wala ang naging successful kani o na-file nga kaso. Because ang lingwahe sa Human Security Act sang una, when we say terrorism, nag-refer kilang kita sa mga obvious nga mga activities or organizations, di ba? Mambalka kay Bin Laden, terorista, mga kauturan naton nga mga extremist group sa Mindanao. Mga amo ng istorya. Kag siyempre amo to ang mga kilala nga terorista nga makita naton. Naglain ang pananawan because ang pagpasab sini nga nalayi, medyo honestly may gina-raise nga mga issue kay may mga gray area siya. So according sa iban, damo-damo room of discretion. Siyempre kung matanaw naton, hindi abitanan nato nga kauturan Action Bright nagapasunod tanaw sa deliberation sa Kongreso mo. No, nawili ang pumuluyo to sa distraction sa TikTok, sa ano, kita sa TikTok mo kita. Kag isa pa kung sundon mo gini attorney, masi maglain pamatsyag mo blakon sagi mo gini okot ang mo siniblaw. Jackson Action Bright, ka. Ang iban pagig nga punto dira ang timeliness ang pagpasab sa layi ng gatubang kita sa COVID-19, preoccupied ang pangunang-una, no, kag sitwasyon ng atong pungsod. Now, siguro Action Bright ang dapat naintindihan sa mga kauturan naton ang una, ang mga nakita ko di Action Bright, very important lang gid nga mga provisions diri nga do bag-o bala sa pananawan sa tanan. Una, ang pamangkot bala ang una gina-raise the Action Bright ang authority sang isa ka executive body na ang Anti-Terrorism Council nga according sa iban nga pananawan medyo kalapad kaayo sa nga authority na amo na ni Action Bright ang wala ang ginatutukan termi ang kay magambal ikaw Action Bright kumangayo kabala sang let's say mga warrant of arrest, search warrant, diba the usual mambal ikaw nga maagi kis korte. Tapos kung i-designar ka o i-proscribe ikaw, maagigid sa korte. So, mo na siyang pananaw. May isa the reaction Bright nga amo gining sadya nga ginaistoryan, meaning pasunod nga section, no? Section I think 25, 26 sang siningalayi, no? Kung diin may gaka-confuse ang mga kauturan naton sang ginatawag ini nga designation sa prescription. So diri nagsulod plus ang isa ka provision sang material support, no? For example, Action Bright, may mga sa history sang pag-ubra sang layi, may mga butang Action Bright nga hindi mo ma-legislate. For example, ang balatyagon sa isa ka iloy sa isa ka bata, di ba? For example, regardless kung ano kalain ang imong bata, basta ganing bata mo galuhod ka pangayo sang tubig sa imo as a human being hatag kagit, no? May ara makita principle miski sa Biblia naton ang ginatawag naton nga Good Samaritan, no? Regardless kung sino ng tawo, pag nakita mo nga kinanglanon niya bulig, mabulig ka. Okay. Now, diri na nagsunod at ang masadya nga pananawan. Kung makita natin ini nga layi, may ari di provision nga iyan ni ginatawag natin nga material support. Nga sa panahon nga isa abi katawo individual or grupo, butang ka na lang abi ang isa mo ka bata naging na-declare o na-designate abi nga membro sa isa ka terorista nga organisasyon. May layi kita sa niara kita sa Revised Penal Code actually Action Bright nga kung usual ba lang nga balatsagon sa ginikanan nga ginatago isang bata yan, okay, plangga yung bata niya. Usually, wala ginagaan kabugatan ng korte nato. Kaya ginapasensya inang kabalatsagon. Sa siningalayi,
hindi na pwede ni mo magamit action bray ang depensa nga mambal ka mambal ikaw nga ginikanan ka. So hindi na pwede whatever relationship by affinity or consanguinity sa dugo man, in-laws ka man, hindi ka pwede ka provide material support if you know na ang isa ka tao na deklarar o na designate. Now, amo na siyang isa action bray, no? Ang quantum action bray siguro ining section 25, no, ang nabutang dira kundi automatically i-adapt dapat sa Anti-Terrorism Council ang pag-designate sa UN Security Council. Di ba? May listahan na nangadaan. So automatically sundo na siya sa Anti-Terrorism Council. Kung once na designate ka na sa UN Security Council based sa ilang listahan, automatically i-adapt na so terorista ka na. No? Ang section 26 na gambal action bray nga maagi anay korte, proscribe anay kao, pamatundaan anay, mapresenta ebidensya, so i-declare ka pa. Okay. May aral ng galing action bray nga muna siyang kung makita mo sa social media, ining paragraph, I think second paragraph ng section 25, nga nabutang, I think last paragraph, yes, nga nagambal action bray nga ang ATC maka-designate ng individual or group of persons or organization. Butilingon, may authority ang Anti-Terrorism Council. Designar ka, example, ikaw action bray, nag-interview ka sa ako, terorista abi ako. Ang bako, gatag ka aid, no? Nag-suporta ka sa ako. Attorney, no? Attorney, dali lang gida, hold on, attorney. May isa lang ko nga i-replay, attorney, ha? Gamay lang gida. Yes, sir. Yes, sir. Kasalukon nga bang itabo sa kusina? Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Kasi mo, yes, kaya mo action bray ang mga isa ka mga punto sa naga-question, no? Nga may authority siya nga dapat gin-designate na siya or ginpaagi sa proseso sa korte. Sa piyakabahid, ang punto sa gobyerno, may mga kwanadiri, may mga mekanismo nga nautod siya, attorney, balikan to sa attorney. Kinami sa explanation niya sining anti-terror bill nga subong amano ni ang talk of the town karon diri sa pungsod Pilipinas. Balikan tabi sa attorney kay pasaysay tani siya bisan gamay gid lang no, hindi ta makapalawi gid man pero may makuha gid tani ken pinaka-portion attorney. Yes, action bright, no? May ari man diri action bright sa siningalay no nga for example ang protection, no, sa existing rights ng katauhan. For example, kung subject ka, bigin arrest ka, gin-detain ikaw, of course, express ning laying may kinamatarong ka nga may abogado ikaw, nga bisitahan ikaw, may custodial rights ikaw, no? Hindi ka pwede ma-interrogate, mapamangkot sa mga material nga mga facts, na bahin sa akusasyon sa imo without the aid of counsel. In fact, nabutang mo din sa laying nga i-maintain ining mga may-ara man lagbok. Lingon, sa una, wala na siya masyado gina-practice and I hope nga sundon ini, no, action bright. Nga usually lang, based on my experience, action bright, kabudlay mag-access, no, sa kliyente. Especially, ang gamiton, ang rason, reasonable restrictions, sang isa abi ka opisina sa gobyerno, no? Mambal sila security matter and everything. So, ari ni siya action bright nga pwede ma-demand, no, sang pamilya o sang abogado. Okay, kadua pagit gimbutang man diri sa lay action bright nga ang communication sang lawyer kag client, doktor, pasyente, exempted ini action bright, no? Hindi pwede magamit kag confidential ina, no, ang pagsugilan nun sa abogado sa iya kliyente. Butsulingon, hindi na siya masubject sa surveillance, action bright, no? Kung may gatinuntuman
nga gamiton ini ang ilang pagsugilanon, hindi pwede magamit sa korte, no? Hindi magamit sa korte. So may ari diri action by nga tawag sini. May ari diri nga provision sa lay kundiin may deterrent man na sa although hindi siya action by mas bakod-bakod kumpara kung madumduman nato ng Human Security Act 2007. Madumduman naton nga kung may illegal ang detention o unlawful ang arrest, and every day of illegal detention, may balayran ang aton nga mga pulis o military, isang 500,000 pesos a day. No? So, amo na siya actually action by, according sa Malacanang, amo na siyang deterrent no, sa aton nga mga pwersa sa gobyerno. Kay si action by, kung may 500 ang penalidad ni mo action by kada adlaw, kasi makulbaan ka. Yes, yes. No? So, matahat ikaw nga mag-imo sang kasalanan, no? Sa piyak kabayan, ang epekto sin action by, sang gin-remove ina, may palamang kutanon dira, kung gaubra ka sang sakto, dapat di ka makulbaan, no? Nga may nga mamalayran ka. No, so the reaction by actually ang ini nga lay action by daw mambal kita action by totally bag-o ni siya action by, no? Hindi ni siya ginklaro na naklarohon tagid action by nga hindi ni siya amendment sa Human Security Act. In fact, klaro nga gin-repeal na tong Human Security Act. Okay. Basically, if you're going to read the provisions sa siningalay, bag-o gin-action by, no? In fact, that's why bag-o sa sense nga matingala kita nga may mga nga nag-intra na diri ang mga UN Security Council, no? O kung listahon to, for example, si Action Brian sa UN Security Council, automatically, terorista ka na diri. For example, muna siya ang mga butang Action Brian nga nanibag-o sa sininga layi. In fact, ginaangan-angan natin Action Brian sang gina-deliberate ini. In fact, may ara nga mga ga-propose nga, let's say, ang isa bala ka protection na butang diri in mga peaceful rallies, mga exercise ang freedom of the press, expression, which does not tend nga mag-create ikaw panic or magpatay ka tawo, so on and so forth. Allowed na siya. So hindi siya tawag sini, hindi siya violation, no? So pwede mo ina magamit, no, nga kinamatarong nimo kay ever change action by, no, ang maintindihan sang pumuluyo. Ilang ang mga right action by ara na sa atong konstitusyon na, no? Yes, sa Bill of Rights naton. And remember, no amount ni isa ka layi nga gipasa sa Kongreso, hindi pwede mangibabaw, no, sa kinamatarong sang tawo nga ara sa konstitusyon. No? So wala na dula ang atong konstitusyon action by. Ara man na siya gyapon. Ang ato na dibantayan kag ginapangamuyo sa action by nga sundon, no, kung ari ni gimaning layi, remember, layi na ina, no, so ipatupad na ina ang hilat pangamuyo ni naton action by nga maging sincero, na maging ano bala tawag, sundon gid ang espiritu sang layi. Kay ang layi naton permi sa pungsod sa Pilipinas action by, and miski diin ka, no, may mga duwa ka interpretasyon gina-permi action by mo. Always gid, no, again ambal naton, wala na siya ginatawag naton nga perfect nga layi, no. In fact, ang layi bala may alam bala nun kanay action by, ang layi bala kuno ginaobra kay may ara gina purpose ang nag-obra sina, no. Which sometimes, if not most of the time, medyo may ibang sektor o segments ng society nga kasapiktuan siya na action by, no? So, ang ining layi, siguro, pangabay na natin sa mga kauturan natin nga basahon gid, no, ang layi. In fact, may mga series kita action by nga mga gaayo sa aton nga explain ining layi, although malaba-laba ni siya, no? Do 31 ka pages sa action by, medyo laba-laba siya. But of course, ang mga basic diri, ang gina-advise ko lang permi, always refer back to the Constitution sa imo kinamatarong. No? Kay, again, wala kang isa ka, layi nga ginaobra sa Kongreso
nga makapangibabaw sa aton kinamatarong sa Yes. konstitusyon. That's why Not even this one. That's why nga bisan magkinaano, hindi kita dapat gin mahadlok siniya. Kay timi ara kita sa kogalingon nga ibato sini kun ara ka lang sa husto attorney. Yes, Action Bray. Pero na-expect it, Action Bray, nga this law will be challenged sa Supreme Court Aha. on grounds of constitutionality. Ining especially issue sang protection sang aton propiedad, privacy, no? Ang surveillance order nila, Action Bray. So possibly erased sa Korte Suprema. Ang pag wala sang epekto sang Article 125, sang pag-waive sang Article 125 sa Revised Penal Code, ining delivery sa judicial authority sang detained person, ang period pa for sure i-question nun ina, no? Nga let's say pwede ikaw dakop, no, for 14 days, then pwede ma-extend another 10 days, no? So isa ina. Ikaduha pag Action Bray, inang issue sang immediately bala, although nabutang diri, nga once nga gin-arrest ikaw o kung gin-detain ikaw, Action Bray, immediately thereafter dapat i-inform ang korte nga malapit sa imo, no, nga gin-detain ikaw. So wala galing sa period, Action Bray, no? Wala sang specific na time nga mabal ka within 24 hours, dapat ipabalon mo ang korte, no, nga may gindakop ikaw, no? So amo na siyang nambal sang lahi. Ang problema lang, Action Bray, wala sang period, no? So another gray area ina, no, nga I hope na hindi prone sa abuse, no? Amo lang ang ginabantayan namon, Yes, nga especially sa amon nga mga lawyers, may mga provision abi nga prone sa abuse kung wala period. That's why nga ang law, para maging effective ang law kag mas maayo, dapat specific ang period, especially if you're talking about detention. That's why kung ma-review natin, kita mo sa Revised Penal Code, kung mga kuwana less serious nga mga krimen, mga gagmay, dapat may ara kita period na observe lang ang balta na permi nga otherwise ang pulis ma-arbitrary detention inang 12, 18, 36 hours. So specific na siya may time, no? And diri ang delivery diri galing ang pagpabalo sa korte wala na specify, Action Bray, no? Amo na siya actually natanaw ko to sang time nga gina-delivery sini sa Kongreso. Gin-raise ina nga provision nga kung pwede ma-amend man lang, no? Butangan man lang abi butang ka within 24 hours or 48 hours na way labot ang 14-day period nila dapat pabalo ng korte. So ina, Action Bray, wala abi honestly, Action Bray, siguro nag-create pagid ni suspicion sa mga kauturan because ni isa ka proposed amendment wala gin-entertain, Action Bray, no? Time gin-deliberate. Balido according sa iban nga pananawan, do humana bala, Action Bray, I see. Nang gambal iban nga agin deliberar pa na, mo na. Although proseso ina sa Kongreso. So ina, Action Bray, nga mga butang. Pero we will continue educating the public, Action Bray. Mas nami it always nga if para ka sa sitwasyon nga hindi ka kabalo kung ano ang imoy mo, balik ka lang sa basic, no? Sa imo kinamatarong ara sa Constitution, Action Bray. I see. Sige, at least tonight, sir, sa mga gabi, na palapad daton inibisan hindi gid mo na kalapad abi pero ti may ideya ang pumuluyo daton nga ang ini nga manginlayi pinakadlaw na gidbad ipatuma na ini hindi kita dapat magkahadlok basta ara lang kita sa kinamatarong naton. Mo lang pinakasimple nato ang mention mga basic, attorney, no? Yes, Action Bray, kapati ako, based sa experience sa mga Pilipino, may isog ka mga resilient niya mga Filipino people, Action Bray, no? Wala kang, to be honest, damo-damo na nga pagkilaw sa pungsod natin. And I hope na kung erase ni sa Supreme Court, at least ang Supreme Court maka-declare constitutional sa kung hindi, no? Para matapos na ning sinigilanon, Action Bray, no? Pamatudaan dito sa Korte Suprema. Pero ang muna, Action Bray, ang ato nang pangabay sa pumuluyo nga always basa-basa kita, no? Maging ma-involve ka mo sa
mga amuni nga mga butang, no? Basin kibot ka mo, no? Hindi ka mo kaintindi. So, amo lang na importante, Action Bright, salamat man ako sa imo, nga natagaan mo ako oportunidad nga maka-explicar man, no? Bahin sining layo. Although, medyo hindi ta ma-discuss it ang specific kay nambal. Nauto naman liwat. Okay, talipos poso na nga palayag ni Attorney Cesar Viloria makaksyon sining anti-terror bill, no? Nami pa ni tani diskusyon galing kiti kuno buson tagini karon oras tadi kulang gid ini. Mga porsyon atong nakahatag sang kwan sa aton, nakahatag sang basic nga mga buluhaton kuno dapat aton sinimuon din kita bla pwede mahadlok diri kinanglan tagid bala nga mahadlok sini o kun hindi. Namo na mga porsyon nga hatag naton subong iyang gabi. No? So nagapangibabaw sa gihapon ang human rights nga ginatawag bisan may amo na sini nga anti-terror bill mga ka-action. Action Firing Line. Nautod si Attorney Cesar Viloria. Sige, balikan ta siya kung available pa siya. No? Para siya sini nga finale, abi nga palayag. Attorney, mo sini finale para sa publiko? Yes, again, no, ang layi, isa ina ang pagbasa ng layi is a process sa aton panggobyerno, no. Normal din nga may mga layi kita, no. Ang importante lang bilang isa ka citizen, always know your right, no. And of course, if time will come, no, Action Bright nga gina-challenge ang imong kinamatarong, i-invoke mong imo right, no. Again, wala sang permanente nga mga layi nga nagatiner kung medyo nagabunggo sa kinamatarong ara sa konstitusyon. Always, pangabay ko lang finally, Action Bright, makigbahin ang pumuluyo sa mga layi nga ginapasad sa gobyerno, magtuon, magpamati, no? Especially kaangay sila nga programa, Action Bright. Action Bright, thank you gida. Yes. Hopefully next time, kung may mga follow-up nga mga questions about sa specific ng provisions ng lahi, bakit makasabat magkita, Action Bright. Yes, sigurado ko makasabat gid. Attorney, salamat, mabuhay ka. Thank you, Action Bright. Mabuhay ka man, mabuhay ang Action Radio. Yes, sir. Action Firing Line. Attorney Cesar Viloria makaksyon ang ginpa-explicar na ton additional sining anti-terror bill, no? So kabay pa sa mga gabi, hindi gid kita magkahangawa sini. May nagapamangkot diri nga si Attorney Cesar Viloria. Suliton ko lang, hindi ako nabatian tanang side sang mga grupo nga nagakontra sining anti-terror bill mga kaksyon. So nagliligad pa, batian ta, amuning sa anti-terror bill, makatag problema, muni na. Nabatian ta naman ang side sang pro-anti-terror bill. So diri kita sa opinion sang isa ka tawo nga balanse, kumbaga neutral sa aton sining nga komunidad. Action Firing Line. So ang pinaka-basic, suliton tang pinaka-basic diri, bisan magkinaano, malaga pangibabaw sa gihapon ang human rights according to Attorney Viloria. Ang imo kinamatarong amuning ipakig-away mo. Kaya kung kaisa nagapangibabaw, gimantod Action Oliver, nga kung wala ka sala, wala kagi dapat sang kahadlukan. Action Firing Line. 7:43 ang unang abolyada sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, ini pampabakod sa aton sa nga immune system. So may kape man sila, Life Extension Coffee Mix, pinakaunang kape nga meron sang vitamin D3, gini siya ang produkto sang Life Extension Philippines salin sa iban nga pungsod, imported gid ini. Kaya gindara dili sa aton sa Bacolod, nahimutang sila sa GA Esteban Building, Lacson Street. Unhan lang inadri moning Burgos, Lacson Street sa mga kaksyon, libreng consultation sa mga medical doctors. Kung di ka mo kalagaw sa ila sining klinika, pwede nyo gid mabakal ang Life Extension products dira sa mga butika. Action Brian Borden. Action Firing Line. 7:47 pagbalik daton karon dugay-dugay. Talakayon tang parte sa Basiwa, no? Kag plus pagid, talakayon ta manig karon diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, may mga modos di subong Action Oliver nga nagapinanawag sa mga negosyante, nagapakilala nga NPA kag mangayo kwarta Action Oliver. Sa daysin o ini sila, tuod bala ini kon pamahog gid lamang. Sa aton sila pagpalagad karon dugay-dugay, standby lang kamuda, balik pa kita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balik. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon.
aksyon, aksyon radyo. Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8 na. Ginaindorso man aton sa inyo mga kaaksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Ini puno sa mga suplemento dira sa aton sa nga lawas o kon mga sangkap kay sa diin. Hindi nagabalanse ini siya sa imo sa kagalingon labi na gid kung sobrang imo sa nga sugar, sobrang kolesterol, ang uric acid mo dira, ang asin mo dira, tambok, creatinine, subong man ang constipation, So mag Evergreen Herbal Capsule na. Kini meron sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, may araman sang iron, magnesium plus ang calcium, zinc kag iban pa. May 7 ini kasangkap nga turmeric ko sa luyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C, meaning puro utan tanan. Gina-advise ng doktor kaon utan. So diri na kita sa Evergreen Herbal Capsule. Ini quality product iya sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Kag mawakal man ini sa mga bisan diin nga butika diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Sige, antes kita magpamulya kay Councilor John Gamboa mga kaaksyon, may gabi lang kay Go John. May gabi sa tanan nga padayon nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Brian, pag-greet lang ko family Gomez, Marshall and Marshall from Purok Paglaom, Barangay Salvacion, Morsia, Negros Occidental. Daghang salamat si Ma'am Amy Esmeralda Dolido Arakman, si Eric Binuelo. Good evening, Aksyon Brian. Monitor lang kami ni Galea, Valenzuela City. Greet ko lang family Sarmiento kag wife ko, Barangay Pandanon, Morsia, family Binuelo. Salamat kag draman ko sa sila. Si RJR or Daniel, salamat man. Imbong Jo Campo, nakatutok na. Maria Gurley Abad, Jovi Monares, and sinong Bipoy Arquisula naman. Rimar Hicano Haliasgo. Good evening, Action Brian. Monitor kami di sa sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castiliana. Highlight ko no sa Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Tapayan, Laureano, Pagsugiron, kag Cabalfin family. Helen Hues Naraman, Virgica Suyon, Sara, si Kaylin Harden, salamat man. Jo Mario, Action Brian, kag sa tanan nga mga staff sa Action Radio, salamat sa pagmonitor. Last 8-2. Action Firing Line. Kagabi pa ning hulat sa mga utod naton nga Bacolod noon, ining istorya sang Basiwa kay may ara sa isa ka miyembro sang Board of Directors sa Bacolod City Water District nga na terminate sa iya sining posisyon. Kung ano kag sino ini, anong pinakarason, ipasaysay ko na although nga mayari kita diri sang record background angot sini, pero mas maayo si Councilor John Gamboa ang makaplastar sini plus sa iban pagid nga mga issues nga erase karon sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Ang parte sa Pontevedra nga COVID-19 may basahon karon nga statement sa ila sini nga alkalde dira, monitor lang kamo
kung paano kag nga ini siya nag-positive, ano? Karon dugay-dugaya kay i-plastar ko ana isang tudo ining statement kagin pagwa sa alkalde sang Pontevedra mga ka-aksyon. Online sa firing line. Ara na sa aton nga linya, Councilor John Gamboa Jr. Sir, good evening. Ngayong gabi, Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati ngayong gabi. Aha, pasensya gid nga ginsabad ta kasi imo sini nga farm so sini nga mga tiniyon. Palagid ka, sir. Anytime, sir. Yes, sir. Oo. Sir, gamay lang nga background kag ano na tabo, sino nga board of director ini ang gin-terminate dira sa Basiwa, sir? Kang ini nga balita, Ryan, naggawa nini, duwa na kaglaw na nagligat, no? Yes. Kagway di kita mahangpon. Kapinda niya ang media, wala din hangpon sa mga board of directors. Husto? Likom, no? Likom ang ilang nga bibig. Wala, para sa akon, wala sang pagbago. Kaya muna ang pagkabig nila sang Basiwa, na ila, kag ila iniya turf. So, hindi sila yung obligado sa aton despite the fact na ang Basiwa is a government-owned and controlled corporation. Actually, actually, Councilor, I'm sorry to cut off sa imo gamay lang. May istorya ko from Basiwa pero she's not the authority nga makahatag bisang report regarding sin information. So, naintindihan kong iya sini nga poderman. Gusto ko tani board, galing iti malambot-lambot. So, ikaw na lang, Councilor, kada kompleto. Kada, go ahead, Councilor. Correct na yan. Unfortunately na kayo, dapat ang magpabalog nila yun sa ato ng board. No? Silang makabalog kasi it involves in the member of the board. Correct na. Kag ang Basiwa, kuan ini iya, inang napanigyahan sang gobyerno kag tawo, tapos hindi kabalo ang konsumidor. Yes, correct. Critical din kayo ng issue. Now, that's why analisahon ko na lang niya, ha? Ako niya ang pag-analisar. Tungod nga kita may makuha nga first-hand information sa ila. Duwa lagi ka ba, dahil na ang aton mabasa. Either terminate ini siya, no less than by the board itself, o kung ang luwa. O kung nag-resign gid si Director Ravina. Di kaya ginatumod ka di si Ravina mo. Now, angot ini bala Brian sa iyang kaso sa ombudsman. Ato bilang background, ato bilang itong furniture and fixture na ginpapanaugan nila si Mayor Bing Mangani sa perpetual dismissal. Amuman na order nga ginhatag nila sa city accountant nga si Eduardo Ravina. Puti nangagawa to yan ni Mayor Bing na magic ito yung order nga dula lang to balik kita kay Ravina. Balik kita kay Ravina. Ang order, Brian, is perpetual dismissal and perpetual disqualification from any public office. So, balo ka, kung mag-order gani ang ombudsman, executory na yan. Iskan may pending appeal ka pa, kung magsiling abiya ang ombudsman, manaog ka gidyahan ay. Unless siling na to nga may ara, nakakuha ikaw sa temporary restraining order halin sa korte. Okay? So, ang ilayang siling nga sa aton, nga pini-appeal pa man, but then why nila din-execute? Wala nila din tuman ang order sang ombudsman. Now, iwalang gid hindi ang nakita ko, either gintagaan sila sang ombudsman sang show cause order. Ang ining board ha, kung nga wala nila kina-comply ang order. So, malintihan nila sila. Okay, so kita gasiling base sila mismo ginterminate nila. Kay tungod nga base sila mismo may ito. Kay ginpanaugan na sila sang show cause order sang ombudsman. Kay sa ako niya nga nagumduman Brian, why nila gin sapak ang luwa? Ginsulatan na ni sila sa tuanay pa lang. As far as I am concerned, gintagaan na ni sila sulat sa unan ni Mr. J.C. Lapos to explain. So, wala ito yung laging sapak. Yung pabayaan na po nila.
So inisubong ang ombudsman kasi tadaan na yun sila sang show cause order na kung wala nila comply ang order. Kadua, ang akon gani nga nakita, kinpapanawagan naman ini sila sang supplemental complaint dito ombudsman. So, ang ilang mismo nga kaugalinon, delikado. Sana. O kung basi man, ako abati malisyoso nga daan kuya kayo. Basi man nga kung padayon no nila ang pungko inada ni Eduardo Ravina. Kasi silingkod lang maapektahan sa ulihi ang ilang negosasyon sa prime water nga ma-invalidate bala ang ilang negosasyon kag padayon ini nila nga ginatuso kag base sa ulihi nga manging isyo ina kag ma-invalidate ini ang ilang padayon nga negosasyon kung ara sa bihapon nga nagapungko board at director. So prime water amo ning joint venture nga ginapalakat tinasubong at councilor ano? Yes. So duwa na da ang ato nga nakita ginakulbahan sila kay din panarugan na sila sa ombudsman wala sa payan nga ginpapanawagan man ni sila kaso. Di ombudsman ang kagbilog na board of directors salbaranay porsyon na. Silingon tabi, salbaranay porsyon. Kadua, partili naman sini sa prime water. Ini ang pagbasa ko sa sini nga kung nga agin pa-resign nila si Ravina o kung sila mismo ang nag-terminate sa kay Ravina. Either of the two. So meaning may documents gid nga na napamatuod gid hindi pa gid man sigurado gali councilor ni nga terminate gin pa resign or gin show cause order ano nga sitwasyon? Yes, ang hindi ta mabalaan ang bati-bati da sa sulod nga wala na siya. Okay? So in fact ang before pa lang niya gani wala na gani na siya na participar eh. But anyway, kuan na siya nang preload na siya. But in any case, hindi ka mabalaan kung gin-terminate nila, nag-resign, o kung wala na gin. Nando mo bala na. Puti, galing kiti subong, wala pa sila nagpagwa statement, ano? Kananong status, kiti maginamos ni, actually, board ini siya, miyembro sang board, makimpang na karon ng ila, siningi pagdumalad na kung kulang, way man lang ini nihoy kag nihay abing pabalawan ng konsumidor nga subong amo ni sitwasyon ta kulang tadi gapangita kami sang representante sa amo ni bing ano ning ginarepresentahan niya diri councilor daw sina sektor professional sector, yes. Tiga mo ganina kung tulo ka korporasyon nila kung madulaan ka board ako nga lahit nga halit na hindi ba dapat tabalon mo ya ang konsumidor kaya hindi basta-basta iya nga magpapungko kalanda ko nanong nga sino nga professional sector dira ang ibutang dira sino nga tao abi. Correct. So amo na siling ko kasubo kayo nga ang pagkabig nila sa gihapon ang basiwa daw ilaya. Nga wala ka mo daya labot. Pag gusto kami diya sang himbahon namon hindi na mo kamo ya pagpabalon. So anong imo gusto matabo sa basiwa man na mapagwa mas la statement da kung kumusta das las bong da mo na? Correct. They have to officially come out with the confirmation na ano gid ba lang matuod terminate na bala ang serbisyo sa isa ka board of directors o nag-resign niya o kung padayon nga nagapungko sa gihapon sa board of director. Pero iwaitan na balaan kung balo ka naganaw ko pagid dugang ape. Kasi sa opisyo nila mahalitan pa nila ang appointing officer. Sino ang appointing officer how? Si Mayor syempre. Wala ini bilang nagain sang isyo dato sa anay ni Mayor former Mayor Monico Pontevilla nga wala ya ginintuman ang order sang ombudsman. Correct na. Ato sa kaso ni Obo Engineer Son. So base siling ko mahalitan nyo pa ni si Mayor Bing Linardia sa opisyon niyo. Pati bati-bati ko na kailan na gamit na kaso. So sige. Yan ang appointing officer ginpanawagan na sa mga sa kaso. Hulaton tagi niya kon makapagwa sang statement ang taga Basiwa mismo ay doon to basi way lang ko way nang taya kabaton nga duha guro basi nakapagwa na ni sila ya councilor sibo paglantaw be. Basi kita nga duwa yang behind sini. I mean kita duwa way takbalo ya. Amo na ni kakutsukup si Rota, di pa na mabalaan.
may ara na tada sa mga mga kinala dito sa sulod kita natin mabalaan. So uring-uring lang iningaton but maybe I can take that up. I-take up ko niya sa amon nga scheduled public hearing this coming March at Thursday. Thursday. Ano sila sa resolution. Na dinata-speaker sa ilap. So I will take this up before the board sa management sa Pasiwa. Actually ako mismo hulat gid ko kay Sir Eduardo Ravina. Basta may time man siya nga baka istorya man sa aton diri pabalon ta publiko kuno gid lang status sa sumong dira sa Basiwa. Dapat yung presidente kitang magpabalo sa aton. What is ano pa i-explain niya kung terminate na siya? Diba? So ang ako niya ang dakong responsable kung tani di nga magpabalo sa aton among presidente among si Atty. Lorenzo Dilag as president of the Basiwa board. Abi ko ganin. May panawag na sa ako na ko siya na nga monitor niya hindi pa amo. So sige lang kay pabalo naman lang isa nagpalamati nga may ara kita nga schedule public hearing sa palabuton na Thursday next week. Alas 10 ang aga. Now take up man nila nato ang inyong isyo kag of course lakipat na ang isyo nga nagpasaka bala sila. Ang ilang balayran sa bulan sang Mayo up to June 2020. Nagpadala naman sila sa aton sang advisory nga nagapabalo abi nga nagapangayo sila sang pasaylo kay nagsala sila sa bulan sang June puti a mere admission is not enough dapat i-clarify gid nila kung di sila nagsala. Ang Basiwaya sa Ludo ko di sila labi na gid si Engineer Jinilen Himora naga-ako siya ngati Action Oliver medyo naputol kita no. Basta nag-monitor si Councilor John, si Basiwa nag-ako nga may ara sang mga discrepancy gidman. Ang ila sining pag-suma no sang balayran sang tubig nagliligad to nga daw grabing igo blas sang ECQ GCQ diri sa aton Councilor. Nabilib ka how sang di kay mo yan nagbilib. Di kay siya mismo minado siya nga may discrepancy. Meaning i-check nila ini hindi pareho sa iba niya nga doon di gid mag-ako nga may discrepancy sila. Nan. Do nagabilib ko sa iya nga hindi siya luya why siya yan nagatago-tago sang kamaturan. Ini nga daw nila. Kung why kanina tukiban, kung why kanina tatulupanggan, why ikaw abi nagreklamo ikaw di personal sa akon. Brian nga nagpabalo nga turti kad ako sang gintaa sang ako nga balayran kundi wala man nila. Di pa bayaan man lang nila. Ama ko mo to isa ka balay 65,000 bayaran mo ya. Kasi tas na nan. Kung why ninyo una ka pa na panggintalapangdan. Sige. Siling ko kung hindi ka matumba sa COVID-19, matumba ka sa balayran mo nga 65,000. Hindi ka kung wala mo nila talupangdan, kung why ka abe po sa social media, wala mo kuging padalaan sang imong nga billing, kundi hindi tanis-tanis makita. Kundi din pabayaan na lang nila, tiway na lang ni kung tani Tapos believe ka pa. Why ko na-believe sa ila sining trabaho nga may mga sala. Na-believe ko nga nanugid siya nga may discrepancy gidman. Kaya ang iban hilom-hiluman lang na mo. Hilom-hiluman, pawalaan lang. Kabalo ka na kondena, sino nga kooperatiba, ina. So, dira nga part ya nga nagpanugid sa matuon nga istorya, kagin check nila, gin pang-revise nila, inigin pang tadlong ang sala. So, dira na, okay kita nga may mga tao nga mo sila, Councilor. Kulang pa ni. Ang July lang yung ginambal nila nga nagsala sila may harap pa nga billing ng Marso, Abril at Mayo. Amo nang balantayan da, amo nang hulat tonta. Sala man gani nilang pagkuha sa aton. June lang yan, ginako pa nila, puti damo pa ni nga matukiban sa ulihi. Nagaping na gusto, kagaping nalagpat na sila yaribing. Total, kwan man, quarantine man. Hindi man basta ginasumerta, nga sa sulod balay. Average gani. Kaligo nila, kay summer pa. Average gani mo. Average ka na basihan nila mo. Ginaberigin nga nila, kay ginasumeryan nila. Amo man sa migo, tapos piyak mga kooperatiba. Pati ko mo nga naging quarantine, kamo kung di turting konsumo sang kuryente, nag-aircon kamo ta. Yes. Amo man sa ila, ko mo sa damo nga turting paligo, tapos sa isa ka daw, katatlo kaya maligo. Kin-assume nila. Nga amo na. Na amo na.
kung di pinalagpat. Sige. Liwat, balikon ta na dason nga adlaw ang imo to nga panawagan sa basiwa nga magpagwa sang statement kung ano gid man ang sitwasyon sining nasambit yang ni Sir Ed Ravena, Councilor John. Yes, sir. Yes, sir. We will do that. Kanan natin. Persuron na natin sila because they are accountable to the people because ang Basiwa Banwa is imbued with public interest. It is a government-owned and controlled corporation. Hindi na ila. Aton na ya. So, obligasyon nila nga magpabalo sa aton kag mag-ispikar sa aton. Salamat, Councilor. Enjoy sa imo sining farm dira. May gabi mabuhay ka, sir. Yes, sir. Madamo nga salamat kag may gabi. Yes, sir. May gabi. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Ginapangita ni Councilor John Gamboa Jr. ang palayag sang Basiwa. Kung ano man ang status iyan ni Sir Ed Ravena. No, tingin ang hulat ta ina. Kung ano lang ang status to. Kaya mismo si konsihal nakabaton sang sining mga mensahe nga gin terminate ini or ano gin pa-resign, gin pahalin ano nga sitwasyon. Kiti si Sir Ed Ravena, part ini siya sang case Todman sang syudad before, nga ginpapanaogan sang perpetual disqualification gikan sa korte, meaning hindi ka na makahold pa any posisyon sa government office mga kaksyon. Action Firing Line. Pero kita mismo kay Sir Ed Ravena, basi naga-monitor ang iya sining mga danan dira kakilala. Welcome kita diri nga baka istorya man sa iya kay siyang gusto naton pambalon sini angot sa status dira sa Basiwa mga kaksyon. Kag sino man ang mga miyembro dira sa Basiwa board, no? Kiti chindihon naton ang Basiwa owned iniya by the government corporation ini konsumidor nga dapat makabalong tawo nga nagagamit sa tubig kung anong estado naton sa Basiwa. Action Firing Line. Kay kabalo ka ang kimpang pagdumala makaapekto ina Action Oliver sa supply sa tubig. Kung kulang-kulang na karon hindi mayong timbangan na karon kundi ang presyo kag ang supply sa tubig karon dam hindi manami man. Action Firing Line. Pareho man sa sulod sang puloyan kun way kamo gayuhay sang imo sining pamilya dra kundi kimpang puloy anyo hindi maglinsindihanay kundi hindi mayo. Di mo man isa Basiwa da o kung ano pa da nga korporasyon abi pabalon tang publiko pabalon tang konsumidor anong estado ta da okay pabla kita may supply pek nga tubig. Anong ginatutukan ta subong? Anong sitwasyon ta? Amo nang ginapangita ta da. Action Firing Line. Pero mas pinakamayo sa taran-taran siguro mag DTX 500 kamo da. Na labi na gid ko nagataas ang sugar ninyo dira bangod sang pagkaon sa mga matamis nga mga pagkaon. Mga ice cream bla, mga cake dira, mga kalamay, dulce dira kag mga matamis ba, mga salad kag iban pa. Action Firing Line. Dapat mag DTX 500 na mga kaksyon amo ning ugali o ninyo gamiton sa matag adlaw nga tanan kay ining DTX sa 500 may ara iya sang ginatawag tatlo tanan ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrolar sa imo sining blood sugar kag polypeptide nga may kaangay sa epekto sang insulin ang DTX sa 500. Plus 8:22 pagbalik naton check tangga PNP diri sa Bacolod may connection sining damo gini biktima subong sang tawag-tawag tapos ipabati ko bala sa inyo karon ang tingog nga surusi-Cebuano. Tapos ka pangayo kwarta kung hindi ko na maghatag kwarta Action JM halong kas negosyo mo habuyan ka granada. Action Firing Line. Siya ayaw mo magbigay ng pera sige puntahan kita diyan pupugutan kita ng ulo hahabuyin kita ng granada. Action Firing Line. Amo pa nablauti ang mga natawgan niya nga mga negosyante gasalang espiritu anong himuon ni igo murahon way na Diglies Bacolod tus Mindanao kuno na. Pero paklaro tanas pulis karon. Kag dugay-dugay check taman ang patrol may aksidente dis Bacolod do kumusta ni ayan? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingin
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin,
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon! Report! Las 8:34, kuwata na yung flash report sa Patrol Action John Diaz, Aksidentes Dalano. Action John, good evening. Action Brian, lipong ang isa ka lalaki matapos nga maaksidente. Sa iya ginaman yung motorsiklo diri sa area, intersection point mismo sang Dalan de Zares Araneta sa atubang iniblas ang gasolinahan diri ang Petron kag Caltex Action Brian. Matapos ining salakyan niya nakabunggo sining isa naman ka auto Nissan Elite nga nagaduag sang puti kag may plate number nga FDM 694. Ini naman ang single nga motor o kana motorsiklo, isa ini siya ka smash. I think nga motorsiklo, wala ini isang plate number. Lalaki ni nagamaneho sinikay na Action Brian. Kag ini siya nga impormasyon diri naton nga nabaton sa area gikan ining motorsiklo sa South Dres ang syudad. But sulingon ti mahimo alini siya sa may area malapit sa may Metrodome kag iya direksyon going north. Ini siya nga impormasyon diri aton nga nabaton nga naging agaw ini siya nagbidding the red light la kag kon palantaon diri pila ka mga pumulis palibot lagan ko ng mga sin ang iya pagpadalagan pagmaneho sa salakyan. Busog ba? Oo, galing kay ti ang ining auto naman niya halin niya siya sa may area sa barangay 16 sa may west nga direksyon. Tapos ila na ya tiyempo nga magtabok diri sa intersection padulong diri sa may east sa may palupit nga area. Ang rason to nga gupi ang kilid sining auto diri bala sa may back nga pertahan. Ay nisalipagit ang ulo sining lalaki naglampos sa may atop sang salakyan mo sa auto. Rason to nga ginaga ang dugo sa ilong niya since sa ton makakso nagruwa gid. Pasubong kumusta sa iya? Bago lang siya gintungtong sa stretcher. Ginapawangkot siya pero wala sa gasabat, no? Uy. Gagulo ginawa pero wala sa gasabat Action Brian. Tapos ginpatakilid sa kag-ina, kag pasensya sa ton makakson ginagsuka sa dugo eh. Uy. Ti amo nang sitwasyon diri sa area sa lugar. May internal bleeding na siya eh. Gani, check to the driver sang auto, makuton ta si sir, no? Kung pwede, sir, may gabi, ikaw na yung driver, sir? Sang auto, sir? So, anong natabo kayo na, sir? Hindi siya. Hindi siya magatag. So, statement, sige, no? okay lang. How about rin sa may mga gasoline station, be? No? Gamay lang ginumangkot na kokaina, ang auto, dinhalin ganyo? Ito lang, kubiyak. Kubiyak, sir? Sa may area, sa 16. Ang singular dinhalin? Ito, sir? Pato sa, dito sa Pato North. Dasi, gadang patlagan? Dasi, sir, mga singular estimate ko, sir, kaya walang tao, ako magpapagod mo. Kitaon, gid? Nagapok ko sa'yo, no? Oo, bagong ko, doon nag-alasap sa rin, nabang ko na mapertahan to, buki pagani, Go ng helmet, guro? Pero may helmet siya, ya? May helmet, sir. Okay. Yung mo to kayo na, may face mask man siya, no? Kompleto man siya. Siya lang isa ka, ay? Siya man lang isa? Pero may mga pods ang iba, no lang? Kaya ata kaginari, singgitong na, naman ganito? May pods nga nag-motorman. Nag-motorman? Ano ka na? Sige, pero on stop naman nila, di ba? Oo, stop naman, sir. Stop na pula na dito. Buti rin ko doon nag-meeting sa red light, yung ngagaw sa? Oo, yung ngagaw sa. Sus. Pagkabuti kayo na, anong kondisyon niya? Storya pa mas hindi na. Hindi, sir, ko ito paglanta ko, ito kakarikirig, yung manso, nakakulbahan gani. Hila. Kaya mati ko tagay na sa single to tagay na, sa piya ka traffic light ko, doon naging bungguan mo sa single mga motorman. Oo. Muna initial kayo na, nga base nagpalagyo, sobra mo na base nagpalagyo sa,
Okay. Pero ako itong kaina, no? O may mga gamit sa kinakita na. May mga gamit sila. Sa una, ipalapitan nyo sa wala. Pinanta ko lang sa'yo, puro pag-profit ko, kalbahan ko yung dugo, kaya nilag sa guyaya diyo. Sa ilong niya? Oo. Pag sa mga guyaya dito, dito, may impact niya diyo. Sa ilong niya, get. Asko, giguro, di bisa na helmet. Ano man, bisa may helmet sa na lampos sa sudot. Kaya pag bunggoy, dala si Rao, doon nagungat siya. Tapos lang sa babaw, ito na bungguan niya doon nag-alsa sa placer. Okay. Nabungguan sa helmet itong babaw nga pataan. Doon naglupad siya galain, no? Oo. Kaya? Nalayo ginadistansya sa motorya? Oh, layo sir eh. Lupad, naglupad. Wala man siya na dos-dos o ano man? Wala man sir, kahit pag bunggoy ang auto, ginahinay mo lang mo. Alit sa piya ko. Doon na lampos lang ito eh. Ang auto ya, dasi plagan niya. Hinay sir, hinay. Hinay. Sila lang nakaduwa ni sir ang sakay. Okay. Sige, ano ganingalan mo? Ronel sir. Ronel, ano gani? Hilario. Hilario? Ronel Hilario. Thank you gina Ronel ha. Action na bray si Ronel Hilario. Mani ang isa ka pump boy diri sa may gasolinahan nga isa sa mga nakita sa ning aksidente. Wala pa to identity ining persona nga sakay sining single nga motor. I-check pa naton karon sa aton mga kapulisan kay ari pati way pa nakuha ang motor. Guba man ang front portion ang unahan sining motorsiklo. Tidriya gupi lang ang kilid sang auto action bray no. Ano ito kayo dugay, ma-update kami dara kung makaabot kami sa lugar. Kay may isa na naman diri ka barangay nga gin-lockdown. Ang ila lugar, ang Purok. May information kita nga doon nagpasaway man kuno ang nagpositive eh. Bacolod ni? Bacolod nga reaction bray. Ara naman. I-feed ko sa imo kay kabalo ka ang nag-inform ni sa akon isa sa mga nag-upod sa pag-lockdown nga nag-ugtas gid kaya balya perti ako no kasalawayon ang subay ning persona nga ini no. Ilang tawani lang resultas na kron ay sus nano. Gani do ibilog ko no nga street ang kin-lockdown. Sige. Atik ko bilog nga street dako gid ba sa to maka-action na. Sa pila ka man sa public affairs program sa Action Radio Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Janti aso na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John. Flash report sa patrol hinahinay lang no sa mga kauturan aton nga nagamaniho iya sa motorsiklo kag salakyan man no delikados dalan subong. Perte to way to kuno ga sabat pa nagadililigwa na to dugo man ay nano nga sitwasyon ini. Action firing line. Kaligid lang kay para sa buwas damlag sa aton sa mga kabataan dapat makaeskwela gid kamo dira sa First Academy of Skills and Technology nagatanyag sa senior high tracks academics kangay sa accountancy and business management, humanities and social science mga ka-aksyon and may ara sila sa TVL housekeeping NC2 ang food and beverage NC2 cookery NC2 contact center services NC2 organic agriculture products NC2 mga ka-aksyon kag subong ining nasambit nga bulutuan nagabato naman sang senior high school students for as mentioned tabago nga pwede ka mo magpa-enroll na online available visit lang kamo sa www.firstacademy-bacolod.com or visit kamo sa RMD Building Block 27 Rodriguez Avenue Barangay 36 sining syudad sa Bacolod mga ka-aksyon so kung makaeskwela ka dira sa nasambit iyang bulutuan masikaw palang pinakauna man or sa upod sa pila ka iban pa nga makakadto sa iban nga pungsod dira sa may area or ini nga eskwelahan sang First Academy and Skills Technology mga ka-aksyon. Las 8:42 dalig lang kay labuton ko si Sir Pico si Dimatrion. Dali ko si Action Day la i-replay ko lang ni kadali lang gido. Ini may nagapinanawag diri sa mga negosyante. Pagkatapos kun ko negosyante Action Oliver may ara kada sang signboard sa gwa sa negosyo mo. So signboard mo, nagaserbi nga advertise, gina-advertise mo. So kung nag-advertise ikaw, syempre imo nga cellphone number, contact number, ara dira. May ara sa mga nagapinanawag nga mga tawo nga nagapakilala nga sila kuno New People's Army. Pagkatapos, pahugo nila ang tawo nga mangayo sang 30,000 pesos, 50,000 kay kon hindi kantuan nila kag pugutan ulo magluwas dira pahabuyan pa Granada Action Oliver. Action firing line. Ti ang naistorya nila nga mga tawo galumpiga sang kadlok kay example ang lain lang dire kaya ginatawagan nga mga negosyo bala nga hindi gidya mo na kadlagko blaw ti kasabat ang baywan makuna sa mo na kantidad
ano man ihatag ko na bisa imo? Ari pa bati kabla sa imong estilo sa ilang obra, oh? Ma'am, sinabi ko lang sa'yo kung anong pwede mo yayari ngayon sa pag-uusap natin kung hindi tayo magkasundo. Wag naman ganyan, sir. Hello, sir. Wag naman ganyan. Malaki, sobrang malaki yan. Ano lang yung ano namin dito. Sige, kalahati, ma'am. Okay lang ba sa'yo? Tapos, wala pa ditong ano ko. Sige, kalahati. Para sa pag-usapan natin. Basta saan nyo, isang bilis na dito na pagiging ng tulong. One time lang. Mag-aano pa ako niyan. Wala talaga ako, sir. Promise. Kung gusto... Tingnan natin, ma'am. Sige. Kung ganyan yung sagot mo sa akin, hindi na ako magtawag sa'yo. Pasensyahan mo na ako, ma'am, sa mangyari ngayong araw na to. Hindi, sir. Dahil... ano naman... Hindi na ako makapakintay ng sabi mo maghanap pa kasi nakita ko yung tindahan yung laki-laki. At saka, bukas ang bangko natin ngayon, wag mo sabihin na wala kang pera. Sige, kung ganyan, mag-uumpisa ka. Dahil sisirain po ang negosyo mo. Isang tawag ko lang sa mga tao ko dyan ngayon sa Kapukan. Sigurado ako, pwede yung negosyo mo, mawalan ka ng negosyo sa araw ito. Wag naman ganyan, sir. Action Firing Line. Amo na ang ila sining style iya sa pagpanawag. Pagkatapos ang balon kanila Action Oliver nga may mga tao na kuda palibot sa negosyo mo da. Kung hindi ka maghatag sang kantidad nga ginaayo ko, tawgan ko lang sila kag palukpon ang negosyo mo. Action Firing Line. Oh, isa sa na istorya nila actually kilala ko gid. Tiga lalain man eh. Ano man eh. Kung may hatag, may hatag. Pero tinga nga pahugon, doon di gid manami nga pangwartabla. Action Firing Line. Pero try naton may lang boton ng kapulisan diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon kung kumusta matuod bala ini nga mga katabo diri sa ato may nabiktima na gid ayhan bala sini matuod ini nga grupo o kon mga pogpahog lang nga kon madala ikaw diri ti impas yang imo sini nga kwarta nga ginapangayo sa ila. Kay kahapon kita nato ang sitwasyon mo kung ano gid ang sitwasyon dali gid lang kaya na sa aton sini nga linya. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, we have Police Colonel na ni si Sir Ariel Pico. Sir, good evening. Action Brian, good evening. Laging promote mo na ako. Action Police Brian. Colonel. Lieutenant Colonel. Pasensya. Sa kadugayon, sir, why kong interview si Imo Blas, sir, how? Lieutenant Colonel, sir, no, liwat no, nalipat. Nako. Pasensya, gid, sir. Pero, do ka nami man ko mag-Police Colonel na na. Oo. daw makapalit ta sini wala sa oras si Action Brian. Oy, ba siya magdilang anghel ako ya kagbuas ya Police Colonel ka na imo, sir. Ay, no. Tiyan. Sige, sir, ari bago ko lang in replay, like kahapon yung ginistorya ko sa imo. May isa naman ka na small business ano mala ni ila ganit diri sa Bacolod nakabaton tawag. Tapos ga tulo Tagalog, puro Antuno, Cebuano, damo na ben don di gidjabla fluent sa Tagalog nga ginatawag nangayo 30 mil. Pagkatapos wala sang kung may ihatag pero nang tingala sila kay inablang ura-ura nga pagpangayo pagkatapos ipadala sa mga remittance center kag may mga tao na siya kuno sa palibot sa negosyo natultulan actually sir ang lugar natultulan ang angalan sa negosyo na nahambal man kag kapakilala sila nga NPA which is doon di ko magpati nga NPA si Ka Dudong siya kuno si Ka Dudong sir ano ni sir nga modus Bacolod di sir man Action Bayan sa liwat mayong gabi sa ato mga pinalaga nga mga tagpalamati sa bugo sa katapos ang Action Radio on behalf sa amon City Director Police Colonel Attorney Henry Viñas mayong gabi gid sa aton tanan Action Brian. Una bisga pasalamat gid ako Action Brian nga na-take up ta ini subong sa kahanginan ang ining isyu. Abi mo ini siya hindi lang sa subong natabo. Kay during sa aton nga ECQ nagligad, wala nakalapot aya sa inyo nga media, may-ari pagid kita diri gin pang threat man, gin pangayuan sang kwarta, may mga eskwelahan diri gin pangayuan man. Uy. Ining ginagamit nila Action Brian, ining mga nakapaskel dira blang nga mga linya sa aton advertisement sa mga school. Pamintaha sila nga hindi sila madali-dali takop Action Brian kung magamit sila sang SIM card. Oo, kay kung SIM card yan, hapos pang sa ihaboy, wala sang ebidensya.
Oo, kaya iti kung mga awat sila subong Action Brian, wala man sila kawaton, kaya tanon, halos na ng tao, naka-quarantine man mo. Correct na, oo. Oo, di mo sila aragi tao ya sa balay, madamo na pangliop, wala trabaho. So isa sa mga modus nila subong sang aning may mga lain ginhawa, ga-exploit gamit ya sa mga SIM card para makapangayo kayo ya sa aton nga mga kauturan dira. So una bes siya ginambal ko sa Action Brian, may number man ikaw sa akon, may number kita diri nga pwede ma-refer sa National Bureau of Investigation, sa CIDJ, may ara kita dira nga mga technical people nga makahandle sini sang nagatext o kung nagatawag sini sa ila, tag luwas sina ya Action Brian, may ari pagid kita ya hotline sang diri na sa Region 6 sa Action Brian ha. May cybercrime na diri group ya sa aton sa region, sang una sa Camp Crame lang ini. Okay, mga cyber gagamit na subong sang natawag lang krimen. Gamit ang aton niyang mga internet, gamit sa mga SIM card, actually na-anticipate na ini naton. Amo na gani nga, kung pwede pa lang, nung sa mga nagapamati sa aton, na may mga negosyo, ang aton nga SIM card nga personal, hindi ta gina-ipaskil po dira ya sa aton, gina-advertise nga aton nga negosyo, dapat separate ina siya. Now, hindi manigar, may ari naging man nakapastod sina nga personal ang gamit para ma-monitor man ilang nga negosyo, balo ka naman Action Brian, kung hindi kaya hands-on sa negosyo mo, maputo ka mo. Gusto na. Hindi naman pwede itugyan sa aton dira yung mga salaligan, iti negosyo na, ikaw nagkapitan, ikaw na nga budlay, hindi naman mabasol, pero ang ginahambal ko, report gidya insigida ya sa aton, hindi magpakulba, relax lang. Ang nagapakilala dira nga NPA, ang bakulo dya, hindi taya ISO-related areas, din area, tadi, way tadi problema kung NPA ang paghahambalan. Hapos ang maghambal kung sino nga kamong, ka-ludong, ka-bibing, pasensya kung meron bibing ha. Pwede man ka, Brian, ganin mo. Pero ini sir, may grupo, giman nga ari tadi sa Bacolod or sa iba niya nga lugar, sir? Modus lang giniya sa mga utod naton. Modus lang ginilaya para makapangwarta. Tigado gid Action Brian. Pwede man nga hindi sila grupo, pwede individual lang, basi pa lang makakwarta. Yes. Oo. Maski sining kabalo magamit siya sang magdayal sang SIM card yang makapamahog-pahog, makatanaw dira sa mga pelikula ay amo lang yung liubrahon ko. Hindi gid ya. Kahapos mo. Amo na gani ginambal ko, hindi gid ya magpakulba. Kahapos sinisulbaron ugali ang kakatabo nga naunahan sila sa nervyos, ikaw pa nabi hambalon, habuyan, takakaroon granada. Granada, oo. Purtiya. Oo, amo na ina mga pamahog dira. Pero tandaan nyo, mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang syudad sa Bacolod ya, ara yapon nato nga mga border control, hindi na siya aktibo ya kumpara sa nakaisikyo kita. Pero kung may mga threat dira, wala pa kami minabaton. Hapos na siya na-i-activate ya, masilop tayo ang Bacolod automatic. Kaya para madayang aton, dira yung mga canopy dira, may mga personal. Yes, oo. Ina pang COVID-19 po kung kinanglanon, kung may mga hot pursuit dira, i-plug down naton, magamit ginayain sigida ya Action Brian. Kung dudagin siya, binga ginatawagan siya nga daw, basi tuod, gin pwede siya kadangop anytime sa PNP ora mismo, sir? Yes, so maski si mo Action Brian, anyway, gatawagan na, imantaya permi, makatag ito sa imo sang numero sang cybercrime, para matakpan tayo si kahapos lang sang entrapment o sa mga nagapamati dira ya, hindi nyo napagsigiha, kahapos lang kamubla dakpon subong, ari na ya diri sa Region 6 ang PNP Cybercrime Group. Kahapos ka mo ya pangitaon. Ipasa ko to gorong numero sa imo, sir, ang nagpanawag to sa kilala ko. Oo, ipasa na lang din sa akong branch kay forward gumani sa PNP Cybercrime Group. Nung kay kamo paminta, subong sa akong kauturan, nga damo na nagkalaputo nga negosyo, pangayuan nyo pa, makonsensya naman kita, Action Brian. Sige. Salamat, good sir, sa mga time. At least, nagamonitor sila subong. Actually, nahagan-hagan, naging man nga sinigin na batsyag kagapon, tindigin manami. Bangod sa imo nga advice man to kahapon, kag nagbulig man tatot payo-payo sa iya, subong naka-relax na siya, nagabusong padaan, kulbaan ko, basi mahulugan ini sa katunto sa mga tao nga ini.
Mga bintahuso lang Bintahuso. pangyadi balang gamito ng ilaya nga manabalan para makapangwarta aton sige. bayan. With that, Sir Pico, Sir, maraming nga salamat. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico Pihon na. Yeah, Lieutenant Colonel. Yes. Ako mga salamat aton bayan at Yes. palapot nato no sa mga pumuluyo nato hindi magpakulba, kalma, relax lang. Open aton linya 24/7. Ready to respond. The Yes. PNP Cybercrime Group ari na diriya sa Region 6. Mabuhay po kayo, Action Brian. God bless. Yes, sir. Mabuhay ka man, sir. Action Brian Warden. Action Firing Line. Aring sinabtanay namon kapo, no? Sir, good morning. Ikaw to sir ang panawag di sa amon, sir? Yes, ako yun. Ano to ni imo tuyo? Kaya na pa ako tumatawag, kaya lang, pinatayan niya ako ng phone. Ang problema nito, ang pinagkausapan natin ng asawa mo. Asawa mo ba yung kausap mo kanina? Kasama? Yes sir, asawa ko po. Okay, ganito kasi yung kasama ang paglalapit namin sa inyo. So bilang namumuno ng kilupan ako, ang sinabi na ba na asawa mo kung sino ako ang tumatawag ngayon sa inyo? Wala po sir, wala kasi iyak siya ng iyak. Hindi siya dapat natakot kasi Siyempre sir, natatakot yan sir. Una-una, wala kaming pera. Pangalawa, buntis. Pangatlo, bakit kayo manghihingi sa amin? Hindi naman kami dapat hingian ninyo. Dapat nagtatrabaho kayo. Porsyon na, no? Sa sinabtanay namon sa tao. Action Firing Line. Pwerte, yan mo. Hambalya, huwag kayong matakot. Sino di matakot? Inang hambalon mo, pugutan ulo, kaghabuyan, granada? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka
at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Padayon kabulag pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso na ton sa inyong Zanton Plasable Capsule. Puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties mga kaaksyon. Ginapakopos niya ang mga nagahulubag nga parte sang imo lawas. Ini ginapamatud-an na or napamatud-an na sang siyentipiko, makabulig pakupos ang imo arthritis dira, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa, no. Ang pinakamayo sini nga combination amo ang may TC mga kaaksyon. Parte maning may TC, no, dako maning nga tabang dira sa lawas ang tawo, suplemento, no, ang mga suplemento ini sa lawas ang tawo nga makapaboost dira sa imo siring immune system. Action Firing Line. May kabilang kay Richel Morden, naga-monitor subong kag si Tata Vivek Morden mano dito sa Metro Manila. Si Neds Ruiz Araman, naga-monitor sa may roadside Tangob. Salamat dira sa inyo. Si Jen Morales, may gabi man. Tuto Tatan, naga-monitor mine. Aslang ko palihog about sa accident sa motor. Magunto na report na action dyan sa Araneta. Nidala sa ospital to. Si Lilia Taton sa Tangob nagatutok man, Maricon Taton Gargaritano. Salamat sa pag-monitor. Saway ko malabutan, pasensya ha. Action Firing Line. Salamat mga aksyon sa inyo sa pag-upod sa atong pagpangalagad sa mga gabi sa Action Firing Line. Kag ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati ta Lunes sa magyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!